Kapuso, lauman gihapon ang pag-ulan sa dako nga bahin sang pungsod bangod sa nagkalain-lain nga weather systems. May duwa ka low pressure area subong sa Gwa, Sangpar, isa sa nasidlangan kag isa sa nakatungdan sang aton nga boundary. Suno sa pag-asa, pareho nga manubo ang chances sang mga ini nga mangin bagyo. Apang ang trough o kun extension sang LPA nga yara sa nasidlangan sang Par ang nagalabot sa pila ka bahin sang pungsod. Padayon man ang pagluntad sang habagat nga makaapekto sa western section sang Southern Luzon kag Visayas. Base sa datos sang Metro Weather, may pagulan sa Western Visayas kag heavy to intense rains ang ginalauman sa Capiz kag pila ka bahin sang Iloilo kag Negros Occidental. Gani sa mga kapuso naton sa mga nasambit nga mga lugar, mangin alerto sa posible pagbaha o kun landslide.